Sa number 4, 10,000 pesos nga assistance para sa mga magagmay nga mga sugarcane farmers nga tuman nga naapektuhan sang peste nga RSSI ang ginapaabot subong nga bulan sang Hulyo. Inisunod sa kay Department of Social Welfare and Development Director Arwin Razo nga nagsapol kay Governor Eugenio C. Lacson Huwebes sang aga. Suno kay Razo, base sa instruction ni DSWD Secretary Rex Gatchalian sa iya, sila nag-collaborate sa gobyerno probinsyal bahin sa ilang paghatag sang assistance sa mga apektado nga mangunguma. Sa karon, sila nagatipon sang datos gikan sa mga LGU, Department of Agriculture kag sa Sugar Regulatory Administration kag bisan pa sa RSSI Provincial Task Force para mapatod kung sino ang hatagan. Suno kay Razo, ini sa idalom sa emergency cash transfer matapos nga magdeklarar sa state of calamity ang probinsya bangod sa RSSI infestation. Target nila nga matigayon ang pilot testing sa distribution sini mismo nga bulan sang Hulyo. It should be validated as our reference document for finalizing the proposal. So do you have a timeline for that? The timeline is based on the instruction by my secretary. We have to do it as soon as possible. So hopefully, while we are currently piloting the uplift assistance, we can also have it within the month of July. At least initial distribution of assistance to our farmers. Small farmers only, you mentioned small farmers. How small is small? We're working with the DA because they have the registry, and what's important, they should be included in the registry of the DA.